Puno sang bugal nga gindala sang delegasyon sang Western Visayas ang pangalan sang rehiyon sa opening ceremony sang 66th Palarong Pambansa sa Datolipos Macapandong Governor D.O. Plaza Sports Complex sa Patinay Prosperidad, Agusan del Sur. Ginpakilala ang rehiyon sa East nga isa sa most vibrant and culturally rich regions sa bilog nga Pilipinas. Ginhinambit man nga bantog ini sa Pilipinas bangod sa strong heritage, dynamic economy kag warm hospitality sa mga taga-Western Visayas. Napakilala man sa Palarong Pambansa ang bantog nga Boracay Island sa Aklan kag ang maduagon nga mga kapistahan kaangay sang Dinagyang Festival sang Iloilo City. Nibaluan nga target sang Region 6 nga mapabilin ang rank 3 subong tuig ukon magsaka sa rank 2 sa bugos nga kompetisyon kung hindi man maagaw ang rank 1 halin sa National Capital Region. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Hernani Esculiar Jr., ang spokesperson sa Department of Education Region 6, iyagin pahayag nga nangin positibo ang pagsugod sa mga hinampang para sa rehiyon o kung para sa rehiyon kag maayo man ang nangin akomodasyon sa kabataan amo man ang seguridad. Apesar nagalaom nga madala ang kampyonato sa rehiyon, importante man suno sa iya kag masamigid ginapahanumdom sa mga kabataan nga magpangilala kag mag-angkon sa madamo nga mga abyan didto sa Palarong Pambansa. Magasunod man sila sa adjustments nga himuon sa Palarong Pambansa 2026 Committee, ilabi na kung kinahanglan sa outdoor games bangod sa mainit nga tiempo. Ginhatagan consideration nga may mga times no nga hindi pwede maghampang during the midday, especially those nga mga outdoor sports naton. That's why kung nakita mo, may live stream na kita sa atong sining official Facebook page, DepEd Region 6 ang football. It's because nga part of the agreements man sang solidarity meeting is to conduct these early sporting events abot sino nga ensure man nga safe ang aton nga kabataan, and at the same time mabit nila no ang championship before the closing program. So kita because we are delegation here, nagasunod kita sa guidelines nga ginaset no sang Palarong Pambansa Secretary.